mga kauturan, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Diyos tungod kay ginhatagan pa niya kita sa tiyon. Din kita makapamalandong sa iyang mga pulong, nagbilagay sa mga kamatuoran nga may kaamtanan sang kamatayon ni Jesus Christ. Aton gid naibaluan nga sang si Hesus Kristo ginlansang sa cross, mayara siya nga 7 ka mga pulong nga ginhambal samtang yara siya nagakabit sa cross. Sa gining mga 7 ka mga pulong nasulat gid sa balaan nga kasulatan, kagagod nga mga labas ini sa aton una akon pagabasahon. Kaganguna nga pulong nagasiling, amay patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Kagay kadua nagasiling, karon gid nga adlaw mangin kaupod ka nakon sa paraiso. Kay katatlo nagasiling, babay yari ang imo anak, anak yari ang imo iloy. Kay kaapat nagasiling, ili lama sabachthani. Kung sa aton pa, Diyos ko, nga bala nga ginpatumbayaan mo ako. Kay kalima nagasiling, ginauhaw ako. Ikaanom, tapos na. Kay kapito nagasiling, amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Kagangaton paghimuon siningat iyon, aton lamang naisintro ang aton nga pagpamalandong sa una nga pulong nga nagasiling, amay patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Diri lang kita anay focus sa sini nga mga dinalan ug galing sa uling mga inadlaw kung may mga panahon pa kita aton ini talupandon ang tanan nga mga pulong ni Jesus Christ dito sa cross kay tama sini ka-importante. Ang una diri nagasiling, amay, ini gin-address ni Jesus Christ sa iyang amay. Ini din kapainchindi sa aton nga sang diri si Jesus Christ sa kalibutan sa sini nga duta, ang ila relasyon sa iyang amay tama gid kalapit. Solid nga relasyon. Kaya hindi siya makapanawag sa iyang amay kung siya nagmasinopakon sa iyang amay samtang yari pa siya sa duta. Ang ginahimo ni Jesus Christ samtang yari siya sa duta, amo ang pagsunod sa tanan nga plano o kung gusto sa iyang amay. Kung sa bagay si San Pablo, kaya gini makita agad sa Pilipos 2, salin sa 6, pagkadto sa 8, siya naghambal nga sang si Kristo diri sa duta, bisan siya Diyos, wala niya ginkabig ang iyang kagalingon nga magpakigtupong sa Diyos, kundi siya, si Kristo, nagpaubos sa iyang kagalingon, nagpakita katulad sang dagway sang ulipon, kagang siling ni San Pablo, si Jesus Christ nagmatinumanon sa iyang amay tubtob sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon didto sa cross. Amo ina ang pagka matinumanon ni Jesus Christ. Nagmatinumanon siya, siyang amay tubtob sa kamatayon didto sa cross. Kagang amay sa langit, ang amay sang Dios, sang ginbaptaisan si Jesus Christ, sang nagpabaptize si Jesus Christ dito sa suba sa Jordan, kag si John the Baptist amo ang nagbaptize sa iya. Sang pagbaptize ni Jesus Christ, ang langit nagbukas, nagpanaog ang balaan nga espiritu sa dagway sang salampati, kag ang amay sa langit naghambal, ini amo ang pinalangga ko nga anak, nga sa iya may kalipay ako, o kon anak nga akon nahamutan. Kung sa aton pa, maayo gid ang ila relasyon nga duha,
kabangdanan nga sang dito si Kristo sa cross, nagpanawag siya amay. Solid, malapit, maayo gid ang ila relasyon nga duha. Kagyari may ara siya nga pangabay, kay nagpanawag man siya ang amay, ang iyang siling, amay, patawara sila. Grabe ang pag-antos ni Jesus Christ dito sa cross, agi sang lansang, kamot, kag tiil, pero ang ara sa una-una ni Ginoong Kristo, hindi kung paano siya makabalos sa mga nagsakit sa iya. Ang ara siyang una-una, bisan sa grabe nga pagantos niya, amo ang kapatawaran sang mga tao. Dala na kita na dira. Ang ara sa una-una ni Jesus Christ, samtang nagaanto siya dito sa cross, amo ang aton kaluwasan. Kabangdanan nga nagsiling siya, amay, patawara sila. Gin-practice o kung ginakabuhi ni Jesus Christ ang iya mga ginatudlo sa mga tao. Ano ang ginatudlo ni Jesus Christ sang wala pa siya ginlansang sa cross? Nagtudlo siya sa mga katauhan nga dapat ang mga tao maghigugma kag magpatawad sa ilang mga kaaway. Kagamoy ni nasulat sa Mateo 5:45 nga nagasiling siya, higugmaan ninyo ang inyong kaaway, higugmaa kag patawaran ninyo ang inyo kaaway. Si San Pedro kung nadumduman ninyo, kag ini makita sa Mateo 18:21 tubtob sa 22, si San Pedro nagpamangkot kay Jesus Christ. Ni Lord, kapila makasala ang akon utod, kag patawaron ko siya. Makapila makasala, amo ng pamangkot ni San Pedro kay Jesus Christ. Siling ni San Pedro, ano kapito bala makasala? Siling ni Jesus Christ kay San Pedro, wala ako nagsiling sa imo, tob makapito, kundi 70 o kung 70 times 7. Amo na ang sabat ni Jesus Christ sa iya. Ina nga sabat, nagatudlo nga kung kapatawaran, pagpatawad sa iban, ang paghambalan, wala sang limit. Sige-sige nga patawad, wala limit. Amo na siling niya, 70 times 7, wala limit ang pagpatawad. So amo na ang mga ginatudlo ni Kristo. Kag ini natudlo niya, samtang nagkabit siya sa cross, gin-practice niya ini, ginatuman niya ini, kay amo man niya ang iyang ginatudlo. Kung sa bagay may madamo pa nga record sa Bible, nga gintudlo ni Jesus Christ nga may kaangtanan sa higugma kag pagpatawad sa kaaway. Kung tanaw naton ang Mateo 22:37 tubtod sa 40, nagambal si Kristo nga higugmaaw naton ang aton Dios sa bugos naton nga hunahuna, sa bugos naton na kalag, sa bugos naton na kasing-kasing, sa bugos naton na kusog. Kag siling niya ikadua, amo-amo man sini, higugmaan ninyo ang inyong isig kataw katulad sang pagigugma ninyo sa inyong kaugalingon. Ina among ginatudlo ni Kristo, kag dugang pasna, nagambal pagid si Kristo sa Mateo 19, versikulo 19 nagasiling, higugmaan ninyo ang inyong silingan. Amo ni ang ginhambal ni Kristo sa isa ka pamatan-on nga manggaranon nga nagpalapit sa iya, nga nagpamangkot sa iya. Sinya, Sir, anong buhaton ko agon makapanubli ako sang ginarian sang langit? Kagang sabat ni Kristo sa iya, sinya, higugma ang imong isig katao katulad sa higugma mo sa imong kaugalingon. Kag may isa pagid ka verse nga gintudlo ni Kristo sa iyang mga apostoles. Ang iyang apostoles nga nagaupod-upod permi sa iya, iyang ginhambalan sa tungtion nga dali na lang siya ilansang sa cross. Kag amo ni ang pambilin-bilin
ni Jesus Christ sa iyang mga apostoles. Siling ni Kristo sa ila, dali na lang ako magabiya sa inyo. Nagahambal si Kristo sininanood siya ang kamatayon, tapos siya mapatay, ilumbong siya kag mabanhaw kag mabalik sa langit. Siya ang amay, subiyaan niya ang iyang mga apostoles. So mo ningin bilin niya, dali na lang ako magabiya sa inyo, pero may ibilin ako sa inyo. Anong ginbilin ni Kristo sa ilang mga pulong? Siling niya, maghigugmaanay kamo sa isa kag isa, agod mabalan sang tanan nga mga tao, nga kamo akon mga gintutunan. So sa latkod nga paghambal, ang ginhambal ni Kristo kag ginatudlo niya sa mga katawhan nga dapat higugmaon kag pangamuyuan bisan pa ang aton mga kaaway. Kag tungod sina, iya ini gintuman sa iyang kaugalingon. Ginpractice niya ang iyang ginatudlo. Samtang dito siya nagakabit sa cross, nagpangamuyo siya sa iyang amay. Amay, patawara sila. Kung si Kristo nagpangamuyo sina, dapat ang leksyon man amo nga kita nga mga sumulunod ni Kristo subong, makabalo, maghigugma kag magpatawad sa aton nga isig katao. Kag si Kristo tapos siya naghambal sina, naghatag siya sang isa ka matin-aw nga rason. Siling niya, kay wala sila makahibalo sa ilang ginahimo. Okay? Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Amo na ang rason nga ginhambal ni Jesus Christ sa iyang mga gintutunan. Ang matuod kagini na sulat sa bilog nga balaan sang kasulatan, nga ang mga katawhan wala gid makakilala sing husto kung sin-o si Kristo. Kabangdanan sang nagapanudlo si Kristo sa ila, nga ako sila ni Kristo amo ang mga anak sang Dios. Ang mga Hudiyo, bisan pa ang mga high priest, mga parisiyo, mga iskriba, kag mga elders, nga leader sang katawhan sa mga Hudiyo, hindi kag wala makaintindi nga si Kristo anak sang Dios. Ang iban sini sa ila nakakilala nga si Kristo anak ni Joseph kag ni Mary. Pero kung magsiling si Kristo nga anak siya sa Dios kag naghalin siya sa langit, hindi sila magpati. Amo ni gani ang isa ka kabandanan nga sang si Kristo nagpanudlo dito sa templo sa Jerusalem, pagkabati sa mga katawhan nga nagasiling siya halin siya sa langit, nga naghambal siya ang anak sa Dios, nagpudyot ang mga Hudiyo sang bato, kag ginaboy siya sang bato. Kag si Kristo naghambal sa ila, madamo nga mga maayo nga bagay nga akon ginhimo, diin sini ang kabangdanan nga habuyon ninyo ako sang bato. Siling sang mga Hudiyo nga hindi magpati sa iya, nga hindi kadamon paghabuyon tungod sang mga ayo nga mga binuhatan ginhimo nimo, pero habuyon namon ikaw sang bato, kay tungod nga ikaw tao lamang, nagapaka-Diyos ikaw, paagi sa paghambal nimo nga halin ka sa langit kag anak ikaw sang Dios. So ang kamatuoran, insakto ginman si Kristo siyang pagsiling, amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila mga ginahimo. Si Kristo nagsulob lamang sang lawas sang tao kag nagpuyo diri sa kalibutan. Amo na ang ginatudlo sa aton sang John chapter 1. Si Kristo nagpakatao, nagsulob sang lawas o kon unod sang tao. Pero ang kamatuoran iya si Kristo anak gid sang Dios.
kag siya amo ang Mesiyas. Ang ginasiling nga Mesiyas ang ginsaad sang Dios nga ipadala sa kalibutan agod sa pagluwas sa mga katawan. Sa Old Testament, ang mga propeta nagapanudlo sa mga tao nga Israelinhon o kon mga Hudiyo. Nagsiling ang mga propeta nga ang Dios magapadala sang manluluwas amoy nang Mesiyas o kon Kristo. Ang meaning sang Mesiyas sang Kristo parehas lang. Nagpromisa ang Dios nga magpadala sang manluluwas o kon rescuer magarescue sa ila. Kay man ang mga Hudiyo kadamo sa mga pungsod nga nag-ulipon sa ila. Ang ila kasaysayan may panahon nga gin-ulipon sila didto sa Egypt. Kag sa sini nga panahon na idalo man sila sa pagbulutan sang Roma, sang Rome. Kag daw mapiot ang ila pangabuhi kag ginapigo sila. Kag gusto nila nga ang Dios magabulig kag magaluwas sa ila. Pero may ara nga misunderstanding. Hindi hangop sang mga Israelinhon. Sang Mesiyas nga ipadala sa ila. Ang ginapaabot iya sang mga Hudiyo o kung mga Israelinhon, amo nga ang Dios magpadala sa ila sing isa ka maisog nga manuluwas nga magaluwas sa ila sa kamot sa mga tao nga nagapigo sa ila katulad sang Romanhon nga nagapigo sa ila kag nagakuha pa sang buwis agod nga magamhanan ang nagapigo sa ila nga amo ang Roma. Ang ginapaabot nila nga Mesiyas o kung manuluwas amo ang maisog nga Mesiyas nga magaluwas sa ila sa kamot sang ila kaaway. Pero ang Dios iya lain ang ara sa iya. Ang labing maayo amo ang ginhimo sang Dios. Ang ginpadala iya sang Dios amo ang manuluwas nga magaluwas sa ila gikan sa pagkaulipon sang ila sala nga muna ang ginahimo ni Satanas sa ila. Naulipon sila sa ilang sala tungod kay si Satanas amo ang nagapigos sa ila. So ang manuluwas iya o kon Mesiyas ang ginpadala sang Dios amo ang manuluwas nga magaluwas sa ila gikan sa kamot sang kaaway nga amo si Satanas nga nagatulod sa ila sa kalaglagan sa ilang kabuhi bisan pa sa kalaglagan sa ila kalag didto sa impyerno. Ina amo ang manuluwas nga ginpadala sang Dios, hindi manuluwas nga magaluwas sa ila batok sa mga tao katulad sang Roma nga nagapigos sa ila. So pag abot ni Kristo, nakita nila si Kristo nga mapainubuson, nagatudlo sang paghigugma, nga wala man niya sing kahom sa pag-away sa mga nagakontra sa ila. Amo ining kabangdanan nga ginsikway nila si Kristo kay lain ang ila ginapaabot kag lain man ang ginpadala sang amay nga ilang manluluwas. So ini ang konflikto kag nagsiling si Ginoong Kristo, amay patawara sila kay wala sila makahibalo, wala sila makaintindi nga si Kristo amo na to ang Mesiyas nga ginapaabot nila nga magaluwas sa ila sa kalaglagan sang ila sala. Kini nga pangamuyo masilinggid naton insakto si Kristo kay ining mga tao wala gin man iya makaintindi, wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Karon kay si Kristo nagpangamuyo man sini nga patawaron sila kay wala sila makahibalo. Ang dako nga pamangkot kag may-ari ini nga problema, may theological nga problem ini nga mga bagay. Di ka nagpangamuyo si Kristo sina
Ano ang tanan nga mga kaaway ni Kristo? Yadtong nagplano sa paglansang sa iya, nagpangamot sa paglansang sa iya. Kung sa aton pa ang mga parisyo, mga high priest, religious leaders, mga eskriba, mga soldado nga nagpangamot paglansang sa iya, makabig nga kaaway. Ano ginpatawad sila tanan sang Dios? Hindi sila pagsukton sa ilang sala, kay amo ini ang pangamuyo ni Kristo. Kagamo ini ang problema nga aton sulbaron subong. Ang Dios nagapatawad lamang bisan ano nga sala nga aton nahimo kung aton hinulsulan ang aton sala. Kung sa aton pa ang sabat sang Dios sa pangamuyo ni Kristo naghatag sang dalan, ginbuksan ni sang Dios ang purtahan sang kaluwasan tungod kay nagpangamuyo ang iyang anak. Nagsiling ang Bible nga si Kristo nagka-claim nga ako kag ang Amay isa, pareha sila, equal sila. Pagkarin ni Kristo, wala madula ang iyang pagka-Diyos. Nagpaubos lang siya, kag wala niya gingamit ang iyang gahom subo nga Diyos. Wala siya nagpakigtupong sa Diyos, kundi nagpakita siya subong ulipon. Pero mga utod sa labing matag, sa pagkarin ni Kristo sa duta, wala madula ang iyang pagka-Diyos. Siling niya, ako kag ang Amay isa. So nagpangamuyo siya. Ti ano ginluwas ni tanan nga kaaway sang Dios ang naglansang sa iya, nagplano kag nagpalansang sa iya. Ang sabat wala o kon hindi. Ginbuksan lang sang Dios ang kaluwasan para sa ila. Kay man kung sadto nga tion, nagpapanaog ang Dios ang hukom sa tanan nga mga tao tungod sang ilang ginhimo kay Kristo ang bugtong anak sang Dios, hasta kita subong hindi makaangkon sang kaluwasan tungod kay kita nakasala man, kag ang bayad sa sala amo ang kamatayon. Pero tungod kay nagpangamuyo si Kristo sa Amay, nga nagsiling siya, Amay patawara sila, ginbuksan sang Dios ang kaluwasan para sa tanan nga mga kaaway niya, kag para man sa aton subong nga hindi man kita ya mga katulad sa ilang nga parisyo, mga eskriba, mga high priest, membro sang Sanhedrin, sang mga Israeli noon. Lain man kita ya subong, pero makasala man kita kung hindi sa pangamuyo ni Kristo, kag ginbuksan sang Dios ang kaluwasan para sa aton tanan, wala sing bisan sino nga gwapo sa kalibutan nga makaangkon sa kaluwasan siyang kalag, kay man ang bayad sa sala amo ang ginasiling nga kamatayon. So nagapadayon ang maayong balita, ginbuksan sang Dios, imbis silutan, imbis nga mapanaog ang Dios ang kalayo halin sa langit, kag sunugon ang tanan ng mga tao nga naghimo sa mga malaot, iyang ginabrihan ang kaluwasan. Kag ang maayong balita nagpadayon, makita naton sa Acts chapter 2 kag chapter 3. Si Kristo sang tapos siya nga ginlansang, ginlubong si katatlo nga adlaw, dabanhaw siya kag nagbalik dito sa langit. Kag kung isipon mo halin pagkabanhaw ni Kristo, tobtob pagbalik niya sa langit, mga 50 ka adlaw ginpadala ang balaan nga espiritu sa kalibutan. Pag-abot sang balaan nga espiritu, may dako nga milagro, naghambal ang mga katawhan, ang mga apostolis ni Jesus Christ ang nagaglain-lain nga mga hinamblan, nga mga lingwahe. Kag sadto nga tion, nagtindog si San Pedro, kag naghambal, nagwali sa ila sang kamatuoran. Ang siling ni San Pedro sa ila, siling ni San Pedro, yadtong Mesiyas, maluluwas, nga ginlansang ninyo sa cross,
Kay man ang nagapamati ito, mga Hudiyo, iban mga nag-aistar sa Jerusalem. Ang iban to mga religious leaders ang nagapamati. Kabangdanan nga kung tanawon mo ang mensahe ni San Pedro, ginpabangdan niya ang mga katawhan nga nagpamati nga sila ang nagpalansang kay Kristo. Siling ni Kristo at siling ni San Pedro sa ila, yadtong Kristo ang Mesiyas nga ginlansang sa cross, amo yadto siya ang ginpadala sang Dios sa aton agod maluwas kita. Pero siling ni San Pedro, anong ginhimo ninyo? Gintugyan ninyo siya sa kamot sang kaaway, kag ginpalansang sa cross. Pero sa ikatatlo nga adlaw, nabanhaw siya. Kag nahangpan ini sa mga tao nga nagapamati sa iya. Diyadto dito ang mga pari o kon mga high priest nagapamati. Yadto dito ang pumuluyo sang mga Hudiyo o kon Israelinhon nga nagaistar sa Jerusalem nga nakahibalo sang tanan nga nagkalatabo. Nagpamangkot sila kay San Pedro kay na medyo naigo sila sang wali ni San Pedro. Kay sila ang kabangdanan, silin ni San Pedro nga ginlansang si Kristo sa cross. Kag silin San Pedro, ang ginpalansang ninyo, amo tong Mesiyas, nga ginpadala sang Dios sa aton. Silin sa mga katawhan, ano ang amon pagabuhaton? Naigo sila sang ginhambal ni San Pedro, kabangdanan silin siya, ti ano ang amon buhaton? Silin ni San Pedro sa ila, maghinolsol kamo sang inyo sala, hinolsolin ninyo ang inyong ginhimo kay Kristo, kag magpabaptiso kamo sa ngalan ni Kristo. Hinolsol kag magpabaptize kamo sa ngalan ni Kristo. Kag siling sa Bible, na-record ini sa Acts chapter 2. Pero ang mensahe halin sa Acts chapter 2 pagkadto sa 3. Pero na-record dito ang naghinolsol kag nagpabaptize mga 3,000 ka mga tao. Ang record makita sa Acts chapter 2 verse 41. Paghambal ni San Pedro, ang naghinolsol kag nagpabaptize mga 3,000 ka mga tao. Ini nga mga tao, mga religious leaders nga nakahibalo kag nagbulig pahito nga ilansang si Kristo sa cross. Kung si Kristo wala nagpangamuyo sa amay nga nagasiling, amay patawara sila kay wala sila makahibalo sa ginhimo, kag kun sadto nga tion ang Dios nagpadala sang kalayo kag ginsunog ang bilog nga kalibutan, wala na ini nga mga tao magkalaluwas, kag wala man kita magkaluluwas. So ang Dios nga may nagsabat sang pangamuyo ni Kristo. Pero ang sabat sang Dios amo nga ginbuksan niya ang kaluwasan para sa atong tanan, imbis nga silutan ang tanan nga mga tao. So ang iyang pangamuyo, amay patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Ginsabat sang Dios, ginbuksan niya ang kaluwasan para sa aton tanan. Tapos kita nawas aton tanawon ang ginhambal ni San Pablo, kag dapat aton man ini masalo, kag aton man igakabuhi. Siling ni San Pablo sa Galacia 2:20, siling niya, ginlansang ako siya, si San Pablo, ginlansang ako sa cross upod kay Kristo. Hindi na ako amo ang nabuhi, kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. Kagang kabuhi nga akon ginakabuhi subong, akon igakabuhi
paagi sa pagtuo kay Kristo nga nahigugma sa akon kag naghatag siyang kabuhi para sa akon. Sa simple nga pagkambal, siling ni San Pedro ra insindihan ko nga si Kristo naghalad sa iyang kabuhi para sa akon. Kag tungod sina, siling ni San Pablo, ang akon kabuhi subong, ang malipot kag nabilin ko nga kabuhi, siling ni San Pablo, akon iga kabuhi sa pagtuo sining Kristo nga naghalad siyang kabuhi kag nagigugma sa akon. Mga utod ang pamangkot sa imo sa akong subong, ano iyang himuon nimo sa imong kabuhi subong? Katulad kay San Pablo, dapat naton isurrender sing lubos ang aton kabuhi kay Kristo kag alagaron ta siya tubtob sa iyang pagbalik liwat sa siningang kalibutan. Madamong salamat.